Ay sa Action Night Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Eric Magbanwa! Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon! Eric Magbanwa! Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kaghandurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon! Eric Magbanwa! My God, I hate drugs. May gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga namon tag Palamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras, 16 minutos karon nga adlaw, Huwebes, Petsa 3. Huwebes naman ng edisyon sa inyong siring nga palatuntunan sa kananda liwat naman naton nga mangin kabuylog, ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton siring nga mga correspondent sa liwat na Manila sini nga pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal naman nga nabalhag sa panibago nga police blotter entry ato sini kapulisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulog ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Manging katimbang sang aton sini nga pagpangalagad tag sa kagabi ang mata kadrunggan. Oras sa kagabihon ang aton sini nga Patrol 2, ang aton sini nga Crossword Patrol. Sa sini nga mga tiyon, liwat naman nga magalibot sa pinakabahin sa Metro Bacolod, bantayan naman ang palibot-libot sa aton probinsya. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action John Diaz nga mga responder. Back to back sa aton nga piloto aksyon Nino Bugina. Ang aton nga update sa pagbantay sa lakat sang COVID-19 sa Balita Nasional, Balita International, Just in Report, Breaking News, Flash Report. Ina ginatutukan pang Huwebes nga edisyon Action Dale Salazar. Opda magita sa ato sini nga mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side. Ang puwersa naman ni broadcast engineer Henry Spolgar. Backup diri sa aton nga IT expert Sir Elway Dotilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Tulog, Syudad sang Bago. Ang puwersa naman ni broadcast engineer Bernie Villacanas ang Batang Suay. Sa kinandang, ang inyo sinialagad, ang inyo siningang korman sa Action Night Patrol,
Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ko sa labirin sa oras, 13 minutos. Nga pagpagalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Tulo temprano pa kayo na maging respondera ng ato sa nga patrol to sunog sa isa dira ka stock room sa nga isa ka call center agent dira sa call center agent sa isa ka call center na kompanya dira sa area sang barangay Mandalagan. Amo ni ang nabiliban ta sa aton nga mga volunteer fire brigade kay kadasig sa ilang pag-responder. Automatic na kontrolar na yon ang kalayo kag wala na magdako pa nga naghalit pa sa sarang kaon sang kalayo dira sa stock room sa isa ka call center company dira sa area sang barangay Mandalagan. Ini man kagabi may responderan man si Action John Diaz somewhere dira sa area sang barangay Estefanía. Kaso sang stabbing kag kaso sang shooting incident. Sabay pa nga hindi na ni madugangan pa ang mga nagkranabo karon nga adlaw karon nga kapunan hasta subong nga gagabihon. Sabay pa nga magpabili na lang nga matawhay ang ato sinidak Banwa sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ang importante da nga maka-relax man lang kadali ang aton nga mga kapulisan kay bao maluoy man tagos sa atong kapulisan mga kaso kog sa nga gakatabo sa ila sini nga area of responsibility hindi mo na nilagid mauntatan investigar hasta nga masolusyonan kag tagaan man hustisya ang mga concern party sa among mga aksidente o kon insidente. Sa mga kaso sang aksidente kung kaysa hindi tagid man mapaiway no muna kung sablang ginasiling tangati itay gahalong pero kung kaysa ang nagasunod sa imo, kag ang nagasugata sa imo, way gahalong, kung mga pigaw-pilagaw ka lang sa mga ginatawag nga kaabtik, kag kung nervyos siya mga atake sa imo, antisilika mo, basi kung ibunggo mo pa. No? Muna nga, basta gani sa mga nagadalas lakyan, labi na gid sa mga nagamotor. Paghalong gid, ha? Doble nga paghalong, ha? Or make it, triple kapag halong. Parang, makalabot kita sa aton destinasyon safe and sound. Ayos! Isibo na ang orasan sang inyong Amarilo, Action Radio Philippine Standard Time, las 9:51 na. Sa siningabahin sa atong papalagad antes sa mga report na gikan sa atong sininga mga correspondent. Unahon tanay ang sitwasyon ni Watts sang Bacolod, balikan si Action John Diaz. Kamustahon ta naman ang sininga paglibot-libot sa sinigid ng mga tiriyon, ha? Sa Webes naton sininga pagpangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Yari sa Action John Diaz sa Patrol John.
Ay, kung makihigop ka sa baw, do galain imo nga pamatsagan, do ka naamit, no? Gana na. Do ka naamit, blay mo pamatsagan, no? Nga do ka ibuwag lang imo nga energy, oh. Mati ko galain ang ginawa mo. Hindi na mo suruka lang, nalay. Aga namin lang imo nga pamatsagan, nga do balik ka blaw, no? Ay gali. Dawa-dawa lawon mo kuno mong, Ati, lagi nga mapasabaw ka labi na gid kong gabi. oo, sapaw ka, kay tugnaw nga daan. Ay mo na nakaon na pero miya malamong. Gisalamat ka sabaw mo. Ah? Gisalamat ka makapasabaw. Mo ganin nga ti subong ka na obserbaran mo nga nagka-kondisyon lawas mo kag dumayo ang wisyo sa lawas mo magpasabaw ka na. Oo, namin pag ako may pares. Pares May nga. kay ano be chicken. Ati, depende sa taste mo. Mas importante hindi ka lang madulaan sa baw every time nga magkaon ka. Importante may kwarta ka. Ha? Importante may kwarta ka. Oh, si John, sinubula si John Diaz, oh. Alay nun talaga storya. No, may gabi sa tuturan yung kwarta. Hindi magpati, ngaway kaya kwarta mo. Hindi mo na yung ambal ko lang yan. John Importante yung Diaz may kwarta ka. kagadaan. Ha? Importante yung may kwarta. Amo gani nang ginasiling ko, ginabalik ko si mo, John Diaz pa. Tila binasirik magbanwa. Ay, kita mo balik mo sa ako niya. Ay, gabi. Story at John Diaz. Oo. Sige na may gabi action ni Rick, may gabi sa tuturan nga mga ka-action. Oh. Damo din may katumpok sa tubang sang stasyon ni Policia Major Layo Estopa. Oh, kita mo si Limon Lopez Diaz pa. Oh. Lopez pa. Diaz Layo, na iya. Oh, kita mo si Sir Mon Lopez kumbinsido. Kumbinsido ka na. Siling niya Diaz na iya. Oh, okay. Basta Lopez ka Kita niya, mo na. sigurado man Kita mo na. na kumbinsido si Sir Mon Lopez. Oo. Sige yan nga dua. May gabi, ako na rin, kari na kami sa may alis. So, sobra namon ka palay-laoy ni action ninyo sang tinula ka. Gagin kao naman kayo na do, kanasik sa among biyaya. Oo. Ay kayo magulang sa tubang sa backup 6 kay Best Major Leo Estopa. Oso dyan po sa mga inawal pinamilya, no? Dugligin ulong ka pulisan, kaya hindi kita masulusurba-surbara. Oo. Kaya arin sa mga tinumpok doon sa backup 6, pero tino personal, maniguro nga mga erinaway ang ilaya. Ati, pablatter lang basta wala lang labutana, iwagin na problema, action direct, no? So mga gabi, rin kami din naglusot sa may takuling, kadto kami mga ka-aksyon sa area sang alihis, may check kami dito may hit and run sa mga gabi, Uy. pero negative naman aksyon rin ka. Nag-accidente, mga nidris puno sang Bacolod City Government Center, Oo. sa entrance ka dibla, pasulod ka rito, pakatos likod sa NGC, isabi mo yung hindi ka na makatag lugar sa isa kag isa, pick up kag motor, bungguan na kundi disgrasya na naman, iti baskog yung motor mo, yawa ka giman niya sa baskog motor, baskog ang pick up, yawa ka giman niya sa pick up mo kundi tabog ang motor. Pero may mga minor injuries so dapat protinay kailang gidla, kung gabi kayo naman ginadalian, Oo. hindi kayo naman dali sa magpadalagan mo, kaya hindi mo pagtan kisa may galusot, gulpe, kung gamay-gamay, kay kiluluoy, kung motorsiklo ka ba, kuloy ka bagit, no? Ligwa lang dalo noon along area diri sang circumferential road. Kita ko ibang mga traffic enforcer nga magulan ni Goro ka niyo kagwa sila trabaho, matamat mawuli, may mga motorsiklo, man sila nga bisbet, no? Oo. So dapat tuway na sa mga aksidente, kaya tigabi na nga daan niyo, hindi naman pinagusto pagpadalagan kay talikaw sa aksidente sa dalanon. Ang mayon, tinga balita, kaya nga IPM, kita ginaton do sige lang libot, no? Na kawati magting kay Mayor Bing Ligad, hindi ka pa manuto. Oo. Kasi subong sige lang alam biyong aksyon sa dalanon na libot nila kung sabihin nila may mga basura, tigil na pangakot din man nila, kaya na pero tingak yung blog nila kakot sa basura sa may regional hospital ba? Oo. Kapag tibayo man para hindi na magbinaw ang hospital, pangakoto yung basura, baka hindi ka madala mga problema, no? Kaya tika, agad man yung asagi, kaya mo yung kasimot sa porte, kaya iso gabaho sa basura aksyon na reka, kung di makakot ka magtunumpok, ilabi na kung magtunot-talite, kag mag-ulan, uy, kadelikado, kakabudlagid, kaya magsunod pa lang sa ilong mo hindi mo na magwanta ng baho. No? Mas mahirap na panghakot nila ang basura dahil sa may area sa regional hospital action erect, no? Subong gabi na kami sa may luxury extension, labay kami sa Taytay, likod na kami sa sa Golden Field. Mo na idlaw man kami sa Golden Field maglabay kido, perfect sako kada adlaw. Perfect mga balitaan, no?
Anyway, gaan ko lang nga update aton mga kaksod lamig kang tanan kay do ka complex crime ni panawag ni Migot na Police Major Echegoe. No. Gapahit sa bulig. Kay do galingin tong ulo sa subong aksyoner kay may balayran. Spriyan ka sa balayran, do gaya kung ano ning balayran nga ini. Kay di ba na may kaso sa paglutang kag pagpangbuno nga nag-address area sa East Homes 3, Barangay Estefania, Surad sang Bacolod. Actually, ang victim dring wala kabalos, laton ko ang victim isa pero isa kabalos ini saging kilala kay Ronel Omentado Iclarin. Romel Omentado Iclarin, 32 anyos, ini sa taga-tandok ni sang Manipilis sa Cebu. Taga Cebu gini siya. Galing kito dumay-tiya di sa Cross Bacolod. Nakalagaw man di sa Bacolod. So, ulido na namihan naman lang siguro. Di sa nagtiner. Ga-drive ni sila ng tricycle. Pero hindi na si action na nagtiner sa may East Homes 3. Do ang ilang lugar doon na tawag nga sakop na lang sa East Homes 3. Kaya na lapit sa may vicinity ka East Homes. Okay. Ang isa pag-idri nga pirason, pero amo ni siyang suspect sa pagbuno. Amo ni si Jose Woody Diputado. Ang tawag na siya si Nonoy Longhair. Ang atong istorya, si Longhair, amo ning suspect, si Transformer, amo ning si Omentado, kay yan ikaw ayo actually Transformer. Eh, makon mo naga-transform sa kadaan ko, no? Lagi ni si Longhair, amo man yun. Kaya ang tabo si Nidre, ang ginaawayan ni nila, kay mabaligya sa labla botelya, sang ilimnon, ginabaligya na kamay, do, tag sa lapi, guro ng bilog na. Tigin akwat ako nun nila sa ilo sa pader, sa may piyak na pader. Kaya alin di sa ilabalay, may pader na sa kataas, ikinang lalo na nila actually sa ilo. No, kay dalo na nila, may baligya, ining botelya. Tigas pader lagi ng pagi, dipindi sa gataw? Kay ang ila na balay, actually, sang iya nga kilala na, may balay ginang kilala, ining si Woody, bla. May ginainstara na siya nga balay, sulod sang subdivision. Kaya itong inay nga botelya, ako sa piyak, sang subdivision. Wala na ang subdivision. Dito nila ginapang tipon na kusanerik ang mga botelya nga ini. So, mo na idalon din nila sa balay, ining sining ni Woody. Amo na nga alsato nila ginakwat. Di pag-akwat, ang ginpa-akwat sa kusanerik, amo ning si Aumentado. Dugin ano bala? Ginalsaya, ginduhol sa ulo ni Aumentado, aksionerek. Tiga pa kayo na ko na bulig sa Aumentado nga buligan, sa kay pertirigin kabugat, hindi na masarangan ang ining iya nga ginatwat aksionerek. Isa kasakong botilya? Isa kasako. Di pertik kabugat ko, no? Oo, te. Ginakadawan lang sa kuno ni Diputado. Gamay lang galing mamuyayaw, kukwaon nung do. Sa Diputado, yaman na kuno ginambal, ya. Oo, te. Ay, pag dumidugay, kita ko no, mabulig na ko si Diputado, imbes na bulig ko, baka no tiniklod ang dumadagdag na blako no ang botilya, kasi hindi na madala, hindi na masarangan, kaya gamay lang maning si Aumentado Kita ko na dumadagdag na, wala blako dinuso ni Diputado sa baba yung sako sa botilya, o tinatambil tong bibigya. Okay. Tinagtapong ulay, isang nga duwa, lang-sparring, isang nagdala niya, nagsanay lang nga duwa sparring. Isang uli, nagpuli ni kuno ining si Aumentado. Pagbalik ka kuno, ginkomprontaya sa ilabalay, sa balay sang ining Diputado, ginko nagkomprontaya lang nga daw. Ibot sa kuno yan, may bit-bit, yung galing ang kutsilyo, si Diputado, aksionerek. Amo to, nga nagkamugay sila, nabulaan niya sa liog, si Aumentado. Tapos, dali siya nga guya. So dahil ko nakasakit ka na batsagan, nalagyo ni sa kuno yan, nagkabatama sa puli, aksionerek. Pag puli ko siya, doon na wadaan sa kuno bilang ginawa, nalipungan ini siya. Si Aumentado. Amo na nabunan? Amo na nabunan? Kaya pwerting dugo, blas lawas, sa kita naman ito yung urma mo. Kaya mali, nanugid, ni sa kuno siya, yung pakaisa. Kad sa sawa sa pakaisa, ya. Ang bali, kadtuan ko ng balay ni Diputado, kay tiatoto ko ng motor, yung ginbili niya mo, kaya nagdala sa motor, mabalik sila ng Diputado, kaya medyo layo yung distansya sila balay. Hindi, pag abot ng tigali, sila balay, ang pakaisa ni kuno si alias Michael, ay nagbitbit, tigali ko ng armas. Ginbalusa niya si Diputado, kuno? Yung kanto ito sa balay? Yung kanto sa balay ni Diputado, aksionerek.
gintiro yung diputado, may laki nakalikaw. Oo. Imbis ulong igo, dris baga lang na igo. Okay. Tiyan mo to yung nalagyo mo na din si Michael ni, tapos Oo. tiro. Mm. Pati ang upod niya nga pagkikaiban, sobrang kulbawan na nila nakuha motor na dinalagan sa plagyo man. Mm. Ang motor pagabot namon kinas balay, toto motor pa. Amo ni motor sa diputado, gindala sa ospital. ang ini motor na sila mo ni motor sa ginbuno. Oo, motor sa ginbuno. Wala makuha sa pagkaisaya sa kakurban. Why na? Ah. Kaya sobrang kulbab lang nga kibot na yan, kilagin na niro na tiyang upod nila na makuha motor. Di pagkatapos, Pagkatapos, lagyo, gindala sa ospital, si diputado. ang natiruan. Ang natiruhan. Oh. Si diputado, gindala diri sa area sang Bacolod Hospital and Medical Center, Metro Bacolod Hospital and Medical Center, Diyan ay ka. private na hospital sa Stepania Action Eric. Oh, diyan ay ka. Atong ginbuno, yawan na kanto sa ospital ya. Why nalipungan sa kuno na bugtawan lang man sa? Te pero wala siya gindala sa ospital. Why siya nagpadala kay dalon sa tali sa ospital eh? Hindi siya. Hindi sa, at palang sila sa may barangay hall. So ining gintiro sang pakaisa sang biktima man tong ginbuno, amo niya ang gindala sa ospital. Amo yung gidala sa ospital. O, sa private baling ospital. Oo, private hospital Action Eric. Di karon. Ang lain, kasi diputado, why ginisa ang pamilya? Oh. Dali. Oh. Tika isa ilo sa regional hospital. Mm. Kaya nga ba masang ang bali man dito lang sa pinakalapit ka hospital sa dalon kaya sugong kaya ginawa ko ro. Oo. Kaya sa private. Ti igo. Sugong kay mapasaylo sa public kay para gamay balayran. Ang igo siya din guya. Dili naman na sa Magaw. Ah, baga man lang. Wag ganito manong isa tong guya to kagano to. Liog. Liog tong igo sa buno. Ini ang tiro nga baga man nakibas mga garo na yang igo ya. O ting lain ara sa may Metro Bacolod Subong. subong. Oh. Hindi kagwa sa ospital sa ilon tani sa regional. Oh. May balayran sa primero 800. Kaya may mabayad Action Eric. Ando magete ni Action Eric. Oh. Tinambal ni Sir Gohe na ang nagtawag ng barangay kay Basib na mabuligan ka barangay Ano na ganing sakop na natabuan na da? kasi kaniya. Ati ara si kapitan na da? Si kapitan na da? Negative ko no. Ha? Negative. Di si negative man ti way kaso bisan wala na si kapitan pero sino kapitan nga ni da? Kapitan Hindi kapitan ngalan mo na? ng Jerry Tingson. Kapitan Jerry Tingson. Tingson oh, si Captain Tingson te. Negative gani ko no. Way kasabat? Hindi magatag. Oh, yun ano na. Ibuligan ni Cap na danay ah. Kaya mo na masit lang mabuligan sa barangay council bla. Kay galing ito lolo Sir Gohe ko dito paon tong inagbayad sa ospital. Basi ka pamati si Kapitan Tingson. Oh, di ka na si Kagawad ko ano ah. Di sa aton ba? Red. Oh, Kagawad Red Sergado ah. Oo, kawadred. But duty subong? Oo, duty Duty sigurado ka? Ara ba sakyan na gina eh. Ti ba si option na kita way na di sa. Okay na sa? Way na sa. Ati, pulay sa Si Kapitan Tingson na 800 na. Hindi 800. Ha? Hindi 800. Pila? 4,800. Ay sus, kadako gali na, abi ko 800 lang. Sila mo 800 lang? 4,800. Oh, ti kadako gali. Kay private gani, tamo tergo eh. Alang mo tos lamang, amot tayo kito, hindi ka masarangan. Ti pila kulang aw? Away ki gani, may atag 4,800. Kaya ikaw nang kulang pa si balaghan ni Captain Son. Nabulang ba? Kaya wala galit nga barangay si Paniya. Ah. Sige, nagkigamba mo kuno biyang opisalis nga number 1 manika sa Lawayon, Dani, si diputado ni. Buta ko bisa sa lawayon na nati human consideration na lang ah. Oo, yung monetarian. Oo, human consideration na ti tao man sa di man ay sapat ah. Sabi na gani, di ba si may nakabati buligan sa na bla? lang, ah. Sa taga-barangay, isip Paniya, Oo, si Captain Son ah. buligi. Buligi si si Major Gowi ah. Buligi. Mga barangay councilor sang Stephanie, abi matamuti no, di ba? Paano ito labas kay para mamut-namutan ng ilaw? Oo, amang. Si Captain Son, kabalo ko, hindi niya pusong bato, pusong Ay, hindi mamuna. na ya. Galing kay ti subong gabi pa ni ti basi sako man taguro si Kapitan Tingson. At sigurado ko basaga magadto na si Major Gohi na wala na problema guro dayon ah. Pagkaposa, gano'n ang iya dun na Mayroon. bill
Ay, ganyan mo kasaka na, no? Gasaka na daan. Kasaka gilanat sang tuod sang bill ka hospital tuod mo. O, ti, malata na Napatak, buwan, ti, galagapo to si Sir Goe, o gatawag pinatakon. Ahay kalaluoy. Ano man ako din na pagandol ka barangay, iway ginamay mo, yung mga pulis ginaksyon, kaya lang man nga itibis ang dila. Oo. Ang hospital, yung mga, ano man lang na yung bill, madugang naman lang madugang da. Bawa ko mga barangay panukoy para palayo lang tabo na matik na niya. Gani, mating na tani. Oo, si Kapibing at matik na si bisa sing kagawad Peter, may noble na wala problema. Bisan si Sir Dan at beef na. Cold na nila ya. Wala na problema ya. Gani, ti, amo na, ginano din nila subong, kung ano ni mga tabo saya, kaya wag gusto ng isa ka pamilya din din eh. Sini kagawad Peter, may noble. Nya pila mamakota ko pilang kulang kay Siwanta Chiki. Pati plan niya. Do didlim ning migo ko niyo. Oo, wala yung problema kay kagawad ya. Iya mo to, buliga na. Buliga na sang kuan, barangay official sa barangay Estepania ni Kapitan Tingson. Oo, kay para makagwa. Kabalo kabudlay, magiging ko na lang ka-private. Sumagod public yo. For the sake na lang sang natawag nga ti tao mo na, bisan may ang tao na kawatan na sa kung ano na, kung may mga bad record sa barangay, ti tao mo na, buligan ta eh. Oo, mga kapitan Madilid Diaz ne. Oo, wala problema. Call na ni Tawag Kapitan ko na Madilim tan, Diaz na. Oo. Sige lang ha, i-follow up na kay Sir Gohe. Oo. At raise na lang ila concern na. Gani man. Kay hindi ni madugang na sa problema sa investigasyon nila mo. Kami kwarta na si Sir Guy, hindi man na... Ay, mahatag niya. Wala man na problema, Sir Guy, kami kwarta. Ganito, siguro ka dulo man ang bulsa man mo. Sinugit ka sa Kasi pabla 4,800, hindi ka mangitaas naman. Ano gani, kay isugit sa akon yung pinambisbit ya. Guro nagkuara na tawag na si mo si Sir Guy, kati abi to daw damo si Jan kwarta. Ay, kalay! Di ba siya makabulig-bulig man blao? Ako yung nalawag siya. Gama na gano'ng punto ni Sir Guy, kaging tawagan niya, kaging pabalo, igid ka, kay pare, basi si Johnny makahatag mo ni Gob sa gamay-gamay la. Abay, ko gabi na nang problema pa to. Bisa siya nagpahulod-hulod 2,000 ka, kung masaya siya makahatag sa Jan blao? Sige, kay yata ito kay kapitan no? Ang biktima, napaglo sa private. Ara pa sa private hospital. Di ko mapangitaan na to kag mapa-discharge. Sa ilog ito nila sa may private o public. Most likely, kani kung hindi man to dalo ang pilas, pwede lang mato nila ma-discharge mo. Pwede naman ma-discharge ka basta man naman na sa luhampol ka lang punaya, nakakuan. Ulit exercise lagi nagmay. Lubaka mo na, ng daon daon ba nakakuan? Kasla? Hindi daon mo sa para ba kung dugo ya bla. Daon ka balunggay. Balunggay? Tiyap day. Ang igo intro basi kung kibyas mo lang. Hindi dulot sa pasulod eh. Basi nagpilitong bala. Ano kung armas to aw? Takilid siya? Sulupak to hindi. Hindi guro. Ano revolver, pistol. Do pistola. Pistola. Bamay na kayo baga, no? Kung makita rin, mga ulo tayo, tapos kita rin itong biktima. Kita ni gani, dili na na-proportion siya nga wala nga bagaw. Ba siguro nakatakilid o nakadepensa, siguro bla. Kaya mo na dapat na, no? Sige lang nga, kay Palok na kay Sir Guy, bago sabo na ikaga. Kung ma-discharge di kay Kluloy, man ang baka-afford aga. Ano man ang ilaga ni nga galagapan sa kay para madakpan sa ning suspect na ka masulbarin ng case. Para kay unstable condition na drug. Kung madakpan ng suspect, siya ito babayaran sa ospital. Amo ginae mo na tabo, nalagyo mo ito ko magbayad. Lagyan mo tayo guro, kay wala man ito guro kwarta. Kaya madakpan sa ni Major Guy, sigurado ko sa ginamanabat sang pagka-ospital na sang gintiro, ya? Oo, mo ginaman tabo kay sa ito marigduana isla pagwaon talan ng mga padiyot na pwede na mobratan eh galing kay subong medyo alang-alang kay tiling investigaras lang kadaan kabot dai pato kay na kay ining sino diputado ne di pa sa makatag sang totoo yung ngalan inang natiruan? Oo may pagkasuplado mong lina? Kani mo kaya may pagkasulawayon gani galing ito itamimo da kay Bululigan mo galing ngalan niya do lapit-lapit dito budlay man no? Budlay nga pangalan so mga diputado ka hindi ka ginapa sa white sa may backup for ha galing ginap lang ulo sa mga hepe sako dahil sa mga backup for kay buwas may bar exam ay oo
exam sa mga manug-abogado, ti ilagin area ang Lasal. Ang Lasal, ila area? Ila ng area ang Lasal mo. Ah. Itakos lang nga daan, may mga secretive na ti. Ano mo nakaroon niya nga dugang pinakaroon sa ila doon nga problemahon ang kuson Eric, no? Sige. Eh, naman kaksuna, muna ang update naton sa kaso, sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod sa Giapo ng Gababilin. Mamaya na yung panahon sa mga kagabihon, halong sa tutulan yung magkakson. Enjoy the rest of the evening. Rekta sa Batol, ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Kinagasiling, sa tutulan yung magkakson sa rin kamagyabahin sa Pinas, labaton ka sa amon berita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Oras sa balita, oras sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kay Action Jan Diaz. Talaga pa isang biktima problema si Major Richie Guhe. Abi ko 800 sa baleran kay daw mahapos-hapos na. So kung 4,800 ginaguro mapulupinot kag mabulubudlay na. Ay mga tao niyo, wag halong May gabi dira kay Inday Yoni Bilaong. Pag sa mga Bilaong, pamilya dira sa Aning, sa Barangay Panoco. Isa kay Jules Locasan. May gabi kay Toto Jules Locasan. Tagawad Peter May Noble. Tamiyaw lang si Nanay Tessie Noble. Ibo ni Botser San Germany. Tamiyaw lang iya pamilya dira sa Murcia. Ho. Kay Toto Kwanda. Isa kay Jocelyn. May gabi dira kay Jocelyn ha. Kay Rowena Castillo de la Cruz. Wow, nagapaurok-urok ito. CJ Maghamantok na kag si Connie Laparano sa Pandanon, DSB. Kaya monitor man sa atong sininga pagpangalaga. Salamat kay Jules Locasan kag kay Connie Laparan dira sa Pandanon, DSB. Alin sa report sa Patro, sa ilotara sa ato nga mga report sa ato correspondent. Standby sa report ni Action Nelson. Standby Action Arlo. Unahon tayo sa Action Roger Gutib sa isa rin nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Night Patrol. Field Report. Aris Action Roger Gutib sa line number 2. Action Roger, may gabi. Yes, action na may gabi sa mga aksyon sa aton sila yung mga balita aksyon na nagkikalderi sa may Segundo Distrito sa probinsya sa Negros Occidental. Sunod sa Cadiz, may ara na gindapopa ang kapulisan nga isa ka wanted person. Uy. Kag inisya ang gin-operate bangon kay may kaso nga ginatubang sa sining Section 5 sa paragraph B, Article 3 sa Republic Act 7610. O silingon nga, child abuse, ini ang kaso. Diyos. Kag ang operation kay ina mga alas 3:50 sinigila mga hapon na. Yung patikayon sa kapulisan sa bahay sa barangay Andres Bonifacio matapos mabato ng report na ini nga persona na nagapakatubang sa kaso ang yara sa sila sa lugar sa may barangay Andres Bonifacio. Ang kindatok kilala kay Roland Samarong Valentin. Lapit na kita ni kay Manti madasun si Mata Valentine's na. Now, Roland Samarong Valentin ay kay 3 anyos sa edad. Residente ini sang residente siya sang Hacienda Villanueva, Barangay Andres Bonifacio sa Ciudad ng Cadiz. So, sa report, itaboran mismo ni Police Lieutenant Colonel Helgen Dispe ang operation upon wala makatapos ng kapulisan na sign sa warrant of protection. Police Executive Master Sergeant Albert Liloso kag iban pa mga kapulisan sa patrol ang gin-serve nga warrant of arrest gin-issue ini sa RTC Branch 60 sa Ciudad ng Cadiz sa kapit sa September 15, 2013. Kaya kahit internationally, kagin-pernahan pa sa nag-retired na judge nga si Honorable Judge Renato Dimonyes. Ang tiyad kaya panugot ng korte para sa temporaryo kailwayan ng 80,000 pesos. Pero wala man siya makapiyadsa kaya nagipatagay ng pag-booking kagagin
dalaman siya sa kanisiteng emergency clinic ako ni pa-check up. Nagkipay maluman sa iyang sila nga constitutional rights under sa Republic Act 9745, ang anti-torture law of 2009. Pagkatapos sila kasi good physical condition man sa Amerika. Jadi siya ang karon si Senado yara sa sulod sa Silda sa DCC Custodial Facility. May mga nagreklamo, sinigilamang gabi sa responsible sa patrol. Oo. Pero pag-abot sa patrol, wala naman kuno rito ang cashless person. Kaya man nagpantasya ako sa armas lotang. Baw. Ang report nga daw hubog, dapo, si pagsitaya ko matanyag niya lagwada sa tubig, wala yung gabi na. Oo. Nagmakikuga pa sa aligasyon sa isa sa siya, generic nga si Dorosia, ikuga ang iya sininga inablos. Ang mga nagreklamo, kilala kay Juvenil Liano, 42 anyos, at Jimelet Jeruyo, 48 anyos, na residente sa Proctool, barangay Son Juan, Ciudad Cangcalis. Oo. Pero sa pahayag sa sininga si Jubilin Liano, ang kuga sa iya sininga inablos. Mga inablos, sir. Tapos ano natabo? Nang ding kuga ya lang ya golpe kag bisita nga maano ka di manag-og. Siging kuga ya kay way ko kabalo kay ara ko sa balay mo. Dati nari ko no gin sita yaman. Isog ba? Kuga yan eh. Pila edad sining kuga? 14. Uy, inudidad pa. Kaya siling ko, Sino na siya natawo? si Rilan Rivera. Raylan. Oo, Rilan Rivera. Tagadiin na siya. Taga Carmen na natang una sa gista sa Suol, nagsaylo sila sa Carmen. Sino ara sa lagay na kasuol? Ara na sa gina kay inom. Dayon din kadton sa akong umaga, din pamangkot. Mato, dali bala na din kuga man ko na akong manghud. Oh, siling niya wala to ginamo-amo ko lang sa kuno na mo na kuno sir. Okay. Oo. Di wala naman na napulit naman ang kami. Din ganito sila napulit kami. Ma'am, ang gabi. Di dayon, di inyo, nag-ano nito, nag-ano sang tape. Dayon, din tayaan na kuno sang bugakang. Siling, Kita yan. bugakang gali. Sino na tayo? Lindon, si Padre, si Naguga. Okay na kantuan na direktor sa patrol. Oo, te. Alin ba nga po yung patrol dito? Di wala naman ito may nasa buwan dito. Wala na mabtan? May naman dyan. Ate guro, abot siya na to. Sigurado ko, ma-report ko sa pulis. Oo, linong naman to. Duro sa mga pulis, kapulisan. Oo. Yan nagpuli na sila kay pag-abot dito wala naman. Pero di kapsa nag-blatter sila, ang patrol ngayon nga nagsibat na yun. Teka, hararaman ang patrol kasi may armas ko dyan natin point naman. Te, patawag ba saga isang pulis aga pa? At yung tracer sa referable sa barangay lang kaso pero get pa record sa Women's and Children Protection Desk kay minor. Ang mga biktima kagin pagkuga, kagin pagtayaan, pagitang armasa. Kaya mo na action Eric, medyo panlang patigayon sa mga kapulisan man sa kinas nga mandate sa patigayon sa 6 points. Sabay pa kasi matawahay lang. Sabay pa? Ang ato diriya wala lang siyang man yung mga tuwa di sirentas na naman mag-action Eric. Sige. Ang amon di diarami mo, nagapay malo, mga luhalong lang mulakan, ang tubig, kinikaroon nako, las gabi. Sabay masuga sa ang ulan, ang ang balon ng lagko, siya mo na delikado, sunod siya kay Mr. Panoy Suwang, amon di nga diarami officer. Kaya nga pang nagmason, lang kuno ang mga pumuluyo, nga labi ng araw sa mga ikan, ang pag-action Erika. Sobre ito pero mga report, balita informasyon at amiyat talaga ako na si Kapal Diaz at si Jonathan Diaz sa mga Albert Puino. Abot ka musta si Kapitan Madilin Diaz? Ano ba nakuha ka-monitor siya? Ano ba si kapapatsag sa ito? Kapapatsag na si Kapitan si mo? Why, man. Pero tinabi ko si report sa malalaya. Kasi kung ano man ano naman yung ato niya, automatic wala. Ina. Automatic. Pero why ko, hindi mo kung kita may mga positive magpo. Hindi ka comment magpo. Gani.
Oo. Sa ako, mas kapitana. Pati kung nga pa may dito na, mapapatyag sa karon. Wow. Oo. Kag sino yun, na iba sangko, ka nagpamati ah. Robert, di sa mong ni Ibab, ni Madam Ibab, na sa mong, bala mo kung kagapon. Ay, gali ka. Ba't Oo, yung birthday. happy birthday kay Inday Iba? Oo, birthday, subong ba ang birthday mo? Abot yung subong birthday, yan si mga birthday pa. Oo, Sigurado na may mga, ano naman sila, may mga outing naman na sila. kagati ang handa, porti eh. Karga birthday. Porti na niya, bula na si Toto Joy Sangko, mamersa mo. Oo, siyempre ba, pamantika, kinasimibigyan. Oo, Mamantikahan din ha. laban. Matik na matik eh. Yan. Dr. Albic po, inulan ka pa matay ka dito sa Albic. Kamusta sa Toto Albic? Man, diba siya ka text-text ako, hindi ko narasa sa Bacolod daw. Masako, masubong ka, yung ka, yan sabihin yung mga subong na panghatag, mga tayo mauloy, udab lang may di pa. Ang bala, magtaga mo Toto Albic po, bala sabi mi, Toto Albic po, yung action ni Rick Room, magkabakulod ka bala, pa-text-text mo siya ka magpro-pangapit sa Gingy, oh. Oo, gani, di naman mo siya gani nga ma-apit siya. Oo. Pero wala pa siya kapit na. Diba, di ko... Kung makahapit siya kung makahapit siya ka mainog hapit pag isa ko namin, pagid. Oo, gani! Wala yun naman lang mo. Oo, gani, maganda na yan. Kaya sa akon gani, si default man mo. Naman na tirada. Galing ka lapitan, lang ang mudiyan mo. Oo, gani. Ako yung natin ulay, hindi ah. Jer, batay na skill ni no? Wow. Magaling siya. Sige, pakilig-gilig ko na yun eh. Dapod panda lang ba? Dapod panda ka doon, Maxim lang eh. Oo, gani, di matik na yan. Matik siya. Oo. Ang iyayaga, magiging sa skills, para gidya, may tupa, gidi. Gani. Kaya pag siya, maka-trespasser, kag maka-disponer. Oo. Sa mga, sa mga kakulangan ka bla. Kosto ah. Pero to, Alvin po inulan na yan, no? Di ba, tapos yung third mamaya, sigurado siya naman nabulos. Laban eh. Kailangan niya, saan man eh, maalaman, professional ka. Wala po't malam, maalwan gidya. Oo, malwan. Pag siya ba binuligon, ginasilere ka. Gani. Toto Alvin po inulan. So, pwede nga naman lang ang report, balita informasyon, dari sa ako ng tangat sa personal sa kandidato mga kaapsyon, sabihin ka mas kami nga sa mutot ka sa amon balita kag servisyo. Sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, Reception Roger Good, ibig report sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Radyo! Salamat kinaksyon na Roger Gotib Live Report gikan sa segundo distrito. May gabi nila kay Glenard Antiporta, kay Madam Nina Litoy, kay Roger Toricarion sa may Pahanukoy, may gabigid Toto Roger Toricarion sang Pahanukoy, kay Renz Evangelista sa Binalbagan, kagatami ka mo din ang pamilya Quirino sa Silaya. Alin kay Leo Santueli Quirino. Kay Romila Ocalinas, mayang gabigid. Beth Butal Pilayo sa Binalbagan. Mami Diana Consolacion dira sa Isabela and family. Gabi dira kay Mama Diana Consolacion, no? Sa Isabela. Kuya Mark Efren, mayang gabi. Mr. and Mrs. Kuya Mark Efren and family. Sa kabataan dira mayang gabigid. Kay Jonathan Rinaxia, dara sa may Lagasan, Bago City. Kay Jocelyn Liboon Dispoho, pa-check attendance lang. Sila ni Connie Laparan, dara sa DSB Pandanon. Madam Banisa Mayo, good morning. God bless Madam Banisa Mayo. Kay Don D. Blancada, si Madam Banisa Mayo, aran na sa Minnesota, USA. Si Don D. Blancada, si Rodel Aurelio, Bao nagapaurok-urok kitsaho. Si Toto Helmon Garbanzosa, Narisa Ruiz Ilari, sa kay Sir Leo Dario,
Ara gali sa Brussels. Kami ang asawa ya si Giovanni Garbanzos. Helmon Garbanzos. Toto Helmon Garbanzos, duwa rin sa Pinas. Lagi sa mamasar ba? Balikan na sa imo sir nga teritoryo. Sa kay Tita Bibing Severino, paring kinalo sa kadira sa Tokyo, Japan. Kay Frey Adana, o din Lamis, dara sa may Santa Catalina, Negros Oriental. Simon Lawrence Villarias, tami ay ang asawa, yung agwapa, si May Balsumo. Gamonitor gid sa aton sa papalagadali na kay Simon Lawrence Villarias sang Silay City. Gapa urok-urok in sa Action Night Patrol. Teardrop Toto Richard Dennis Richard Tiboromada kay Joel Kumla dira sa Saudi, tami lang pamilya sa Granada kag sa Region Pearl. Felix Gard, tami lang misis siya. Si Tinina Marhin, last day kuno sang Chinese New Year sa Hong Kong. Sa Kaiser Rendel Zamorada, kay retired police captain Dingdong Guzman Severino, dira sa San Enrique. Musta kada dong? Kay Marilyn Mendoza Trangunan, may gabi dira kay Bambi Sirano Defensor sa Est Home 3 Estipanaya. Pamilya Rigula kag pamilya Tabuyan dira sa barangay Sagwa Banwa Valladolid, tamya kamo ni Elmer Rigula. Hernando Mendoza sa Tagob ga monitor gid si Rodel Aurelio. Ronnie Arroyo dira sa may Chicken House Lacson. Bao sila ni Toto Ronald Cipriano kapaurok-urok gid. Alin na kay Ronnie Arroyo sa Chicken House Lacson. Aprik Mandi Uya mayong gabi gid sa Quezon City, Metro Manila. Great Colanda, Poroca, Bongabilia, Barangay Pandanon, Celos Morsia. Eric Rojo Asyado. Humanumina may gabigid kay Rowena Castillo de la Cruz. Tamiya ko ang anak ko si Kazel de la Cruz. Nagapulaw lantaw sa imo sila ni Rowena Castillo de la Cruz. Kay Sir Roberto Pineda Jr., Sir may gabidra sa imo, Donald Kabasag, Jose Hiherson Lapinig Junio, Lorna Dilihinsya, Cherry Cagnono, Eduardo Ankid sang Maaw, pamilya Lorico sa Bago, Joban Lorico nga nagapaurok-urok gid mo bahilid dyan, siling ni Shane Manalo. May bukas pa, mbaw, kay Jinky Jalagdon da. Kami ay lang ng pamilya sa may DSB Barangay Pandano, no? 100 star salamat gid. Milili Oligo sang Banis Cafe, o si Edgar Asuncion sang Inigaran, Jonathan Rinaxia dira sa may Bago City, sa may Purok Durarug Barangay may Bago City. Na kay Jonathan Rinaxia. May Camacho Queenie may gabigid Kativer, nagapaurok-urok kido. Si Dulce Harjo Pakalinga, dahon lang punaya. Okay. Bese Cabaylo Puentes, Ronnie Gordon da bago paurok-urok ito Ronnie Gordon, sila ni Paul Kenneth Rojo sa Talisay. Ara sila monitor gid. Lorna Dilihinsya may gabigid kay Jana Merel Tupas, Tagawad Idol Tupas sa Barangay Libacao, permi ko ka monitor. Sige. Isa Mrs. Pablito Benedictor family dira sa Barangay Minasipalay, kakay Arim Lanidro. Gapaurok-urok gid. Dina Di Crepito, Barangay RSB, Lisa Joy Ilon Amoroso, Rodel Aurelio Dondi Blanca. Sa kay Sherwin Hugos, tamyaw lang si Morina Escondis Sarasya sa Barangay Sibokawan, Isabela. Alin na kay Sherwin Lugos, nagapaurok-urok gid sa pagpamati sa inyo diri nga palatuntunan. Monitor man on duty sa Police Station 10 personnel si Kuya Major Richard Pajarito, alin na kay Kuya PO3 Makuring
and Company sa Police Station number 10. Ay, puerti. Merlindo Castroverde kag Elvira Arante Isponilla, check attendance lang, no? Juanito Pasda, malandra nga pagpaurok-urok. Ara na si Juan, ara na si Action Nelson. Sa ilota sa first district, Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Action Nelson, may gabi. Yes, Eric, may gabi man. Ikaw lang daw ay? Ha? Go lang daw ay. Wala, init kayo de. Init. Oh, hindi magwanta. Tika, mustang kanto ang maninuyan mo? Ati na butangan man mantika ang aton si Mod eh. Grabe, manini, mantika. Ganyan, linod-linod mo. Na Di okay lang yung kasal? Ha? Okay lang ang kasal. Okay lang yung ging kasal eh. Ate ang... Tiri okay man ta? Ang nagkaon niya, okay gidya Ati eh. okay. Na, Ati mo ganit din ko nga na Mantikaan? napiskan sa mantikaan si Mod. Gani. Buinas maninoy gid. Oo, galing keti mo na bla sa panahon nga puwerte kainit ba? Bawal magkasakit. Bawal magkasakit. Gusto mo pa magkaon daw, medyo gaganagan ka kay kalayo nga daan pa sa travel mo, init pagit eh. Puro, wala kaya basa mo na mo kasi di ka kakita utan mo. Ti nanad ta dan sa utan niya, ti puro karne nga tubang mo, ti puro mantikaon. Talagsa mo lang na. Oo, lawas dan ato mantikaon, dugangan pagit. Laban eh. Nga may nitan tagamay, gatulo yung ato mantika. Mayo man sa akon nga mga kumpare kag kumari da, mayo lang nga pagpamati Oo. Da sa mga Cornel family da sa may Talisay. Abot man sila gani di sa Marcelo. Gani, no? Basta kasal ara. Matik na yan. Matik na yan. Kung nula ka mo yan nakinitay sa iba ni okasyon, sa kasal ya daw sigurado ko kita igi ka mo. Tapos magmininuyay ka mo, puro mo lang gali amigo. Puro mo lang kilala. Ay, tiyo. Areho masubo-subo nga balita, Action Eric. Ang aton nga madalas sa sininga gabi, kay ti muning na tabo sa may Banwa sang Tubuso kay na mga lason sa imidya. Matapos nga ti isa ka persona ang nagpakamatay. Hikog. Tago talang ni ngalan. Hikog. Naghikog. Oo. Pilidad sila sa naghikog, Action Nelson? Dinto akong kopya, mga 43. May asawa na? May asawa na, ginbili niyang tatlo, ang apat niya kabata, isa ka babae, kaga tatlo niya kabata nga lalaki. Taga din na? Taga Mabuhay to, Barangay Poblasyon Tubuso. Okay, te. Ang informasyon nga nakuha naton Action Eric, nga ti nagano ni siya, na depress kay ang aligasyon nga ginbayaan ni siya sang iya sining asawa. Diyos. Muna karon Tiga problema, siguro kung sino mabuhay sa apat. Plano bataan niya na? Apat. Tiga problema, siguro kung paano mabuhay ang apat sa kabataan. Muna gani ang isa mga problema kay hindi na sa kagwanta siguro sa mga problema. Dugay na sila nagbulaga sa sawayaw? Dugay naman. Tapos muna na sitwasyon, pigado pang sitwasyon sa pangabuhi. Di wala nagid sa siguro sang nakita nga solusyon? Nga solusyon kung sa di magikog? Nagikog na lang siya. Anong manira sa pagikog yun ginanoya? Ginigot yang PC sa sablayan ba siya balay. Kaga tapos ginigtan niya liog, nagtungtong sa stall na blang nga bangko. Nga plastic. Te. Kaga tapos naglumpak. Sus. Papaita. Ti wala na giningagaw patani sa aton sini kapulisan, gindala sa municipal District Hospital San Tubuso, kaso lang kay tigay na declare sang attending physician nga dead on arrival. So,
daw masubo-subo nga balita sa pamilya. Sa natabo action erek sa Ang pagkamatay klulo, bataan sa ka, Mayo? pamilya nila ha. Sino mga, but ito, paano na, sino, ate, may maginikana, magano kalamatay naman, nung masagot sa kabataan? Ate, may mga parinti mang guro na base ang asawa makabalik mang guro sa sitwasyon nga tinabatian niya na guro ka nakabalo na sa nga tiya ba na nagpakamatay ti alangan niya na akong pabayaan na patek bata da. So muna ang balita nga natabo sa Tubuso kay na mga alas 11:30 ti kondolensya na sa pamilya. Masubo-subo nga balita. Ari mayo man nga balita Ari ang mayo nga balita madala naton kay nayad ang indinapit nga bisita si Gobernador Eugenio Lacson diri sa Banwa sa nga Calatrava. Oo. Ang mayo nga balita kay kapin sa 1.3 milyones pesos ang ginpanagtag sa mga kapin sa 413 ka mga farmer beneficiaries. Ini sila ang ginatagan sang nagkalain-lain nga mga kantidad pinaagi sa ginahatag kay na sa ilang chike sang aton sining gobernador, of course, upod sa mga official man nga dira sa may probinsya sang Negros Occidental o kon dira sa may Kapitol ang provincial agriculturist nato nga si Dayna Hinsula diha kagati nanging kaupod man ang iban pa nga mga entourage ni Gobernador Lacson. Okay. Araman kay na si board member Araceli Somoza kag subong man si board member Romel de Bolgado. Of course, ang mayora sa Banwasa nga Calatrava si Mayor Marilyn Era isa man sa naghatag inspirasyon kag naghatag man sa pagpanagtag sa mga insurance sa mga kapin sa 413 ka mga farmers beneficiary diri sa may Banwa sang Calatrava kay na ang mga last 10 man to do dali-dali man to sigob ning pauli to kay na kay may mga appointment pangagawlat sa Kapitolyo. So muna action erek ang maayo kag masubo nga balita karon nga gabi ang aton sini madala sa programa Action Night Patrol. So muna mayo lang nga pagpamati sa aton sini nga mga bago gikasal mga iyado. Good luck. Di may bonus na mo. May bonus ng kasal. Mayara na mo. May kwanagli, may pundo na. Hindi lang kay pundo, nagwa na ganyang pundo. Nagigili ya. Nagidya may ebidensya na gid. Sigurado na gid na ya. Sigurado na gid na. Ano pa ng dako-dako na. Importante nga makasal kay para ma-solemnize ang kontrata sa sa Ginoo. Muna ang importante da. So muna action Eric ang aton sini pila ka mga balita kag impormasyon nga madala sa karon nga gabi para sa Action Night Patrol. Gikan diri sa Banwa sang Calatrava sa naunong nga distrito, Aksyon Nelson Patinyo nagasiling mga ka-aksyon din kamanyabayan sa Pinas, labutong ka sa among balita ka serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Dagang salamat kit aksyon na Nelson Patenyo, may kabidala kay Barrio Garay, kay Janilo Sansino, kay Nelson Selbiderio Mangilan Jr. Paring Ryan Borjada may gabigid. Teresa Pacheco da. Si Action Rex siya pag-ugturo na iya. Leo Santuili Quirino. Happy birthday kay Kenny Roger Quirino. Sang Silay. Alina kay Leo Santuili Quirino. Manong email ka kay Manang ni Lida Lopez and family, may gabigid, Bon Ignacio, sa kay Jirel Gadudo, Marjon Caballero kasama, sa kay Sherwin Hugos, dira sa Sarabia, Morina, Iskondis, Sarasya, sa Barangay Sipukawan, Isabela, ginatamya lang, no? Kay Nam Chay Yun, kay Kent Bulakha, Wanisa,
Para gid ka pa urok-urok kid siya. Butchoy! Gabi na kay Butchoy. Sige, sa luwata si aksyon na Arlo Ticar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon Arlo, may gabi pres kami. Action Eric, mga tak na alas 2:50 sing hapon kahapon nga adlaw, isa ka wanted nga persona ang ginaresto ini sang IB Magalona Municipal Police Station dira sa may Hacienda Balili, Barangay Gahit, Banwa sang IB Magalona. Ang sospitsado nga nadakpan Action Eric ang ginkilala sa kay Kayla Mendoza y Bustamante, 18 anyos edad, isa ka dalaga kag pumuluyo sang nasambit nga lugar diin inisya ang gindako pinaagi sa isa ka warrant of arrest sa kaso numero 5053 nga amo ang pagbaylar sang Presidential Decree 1602 nga amo ang illegal gambling. Ang nasambit nga warrant of arrest ang gin-issue ini ni Honorable Ranila Perez, ang presiding judge sang 7th Municipal Circuit Trial Court sang IB Magalona kag Banwa sang Manapla nga napitsahan Hulyo 26, 2021. Ang nahinambitan nga sospitsado ang may piyansa nga ginarekomendar nga kapin sa 30,000 pesos para sa iya sini temporaryo nga kahilwayan, samtang inisyal sa karon ang na-detain sa may IB Magalona Municipal Police Station Custodial Facility. Malipayon lang nga pagpamati sa akon parente dira sa may Banwa sang IB Magalona sa kay Sir Gerson Andales sang IB Magalona Municipal Police Station. Para sa Action Night Patrol Program, report from IB Magalona. This is Action Arlo Ticar reporting. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, laboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon, aksyon, radyo. Salamat kit Action Arlo Ticar sa imong siling report. Oy, may gabi dira kay Tita Josie Patalita. Okay, Tita Josie Patalita dira sa 3C Imidya, Bago City. 3C Imidya, Talok, Bago City, ha. Ginatay, mayroon ni Tita Josie Patalita ang mga friends siya dira sa Barangay Sagwa, Banwa, Valladolid, kag sa mga pamilya yung madala sa 3C Media, Talok, Bago City. Hari na kay Tita Josie Patalita. Arnel Binares Jr. sa iyadra nga senior. Kay Arnel Binares Sr., Arnel Binares Jr., kay Toto Andro Mamon Binares, kag sa mga Binares family da sa area sang Alihis. Way niya untat nga nagapaurok-urok sa Action Night Patrol Program. Salamat gid sa inyo dira nga pagpamati kag pagpaurok-urok. Pagbalik naton, balik ka report na action dyan, pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya tinagamat-amat kumansa ka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako galing si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako gali si Andres Polgar, diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa aksyon si manager suportado din tama sa amon kay wala ikang napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kang mga poslaro nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong nga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat pumansa ka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon
Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Magabi dili kay Maninoy Mai kay Maninay Chari Salvacion nagapaurok-urok kay Carlota City amuman sa kay Romila Ocalinas. Pa-check attendance na siya. Balikan ta si Aksyon na John Diaz sa Patrol 2 sa final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Aksyon dyan sa balik report is come back. Pasado alas 5:36 ning hapon Oxonerex ang nasunog ining stockroom sang Concentrix ng isa ka BPO company diri sa area sang Barangay Mandalagan sulod sa Bacolod. Actually based kay na sa initial nga report mga light materials ang ada dira. Hindi gid man siya nga standard gid nga stockroom kay kumula man na sa pertahan gid Oxonerex. Kumbaga daw lang nilagay na pang butang ining mga excess nga mga gamit sang ila mismo nga building. May mga light materials, may mga gamit para sa sulod sang isa ka computer laboratory o kung nabi sa isa ka opisina Actionerec, agud nga ini mga soundproof nga to dito kay na nakita ginaton tapos kita nagpatigal sang coverage sa lugar. Based sa report sang BFP, actually ang oras nga nakabaton sila sang tuwag mga pasado las 5:40 ang taklas ng hapon. Gilayon ini naka-responder na palong ang kalayo, pilang ka minutos ang makrigad, na 5:47 sa hapon sang gin-declare ini nga under control sang Bureau of Fire Protection Bacolod kag mga 5:55 na sang gin-declare nga fire out. Initial rin nila kay na mga more or less 160 based sa declaration sining kompanya Actionerec. But according to sa report sang BFP Bacolod, nagalambot lamang 70,000 ka pesos ang balor sang kalitan nga gintugas sang kalayo. Bangod nga ini lamang ang yara naglabot sa first alarm nga sunog Actionerec. Bisan first alarm kay ang mga responders sa sulod sang Bacolod ang nagpadulong gid sa lugar kag nagbulig sa pagpalong sang kalayo. According to kay Bacolod City Fire Marshal Legazpi, Delegaspi Actionerec Buas, nga daw, magakandak sila sa mas madalang pagiging investigasyon sa lugar kung saan nagluntad ining sunog. Report, gikan sa patrolang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Ganagasiling, sa tatanan nga mga ka-aksyon siling kaman nga bahin sa Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Salamat kit Patrol 2 may pahabol si Eb Oninotna Merlindo Castro Verde. Monitor pa sa aton. Salamat, kid. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sa bahanon Action Night Patrol Program, Webes edisyon. Magatakop ini, balik ini buwas Biyernes. Aton sini nga mapatrol layon at reporter sa Action nga nagpalagad karong gabi. Action Arlo Ticar, Nelson Pateño, Action Roger Gutiv, Action John Diaz, back to back sa atong kapiloto Action Nino Bugina. News Center Action Dale Salazar, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, IT Expert Sir Elroy Dutilios. Transmitter Control Tower, Barangay Tulog Sila sang Bago, Broadcast Engineer Bernie Bilacana sa Batang Suay. Sakal sa mga Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong,
ang inyong lagat ang Korman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa siling adios amigos. Hasta la vista. Ayaw makalipat at is magtulog, magpangamuyo sa inyong pagpangamuyo. Dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Mga ka-aksyon, sa di ka magabay sa Pinas, labuton ka sa among balita ka serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Action Radio!